Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Biyernes na kita, Setyembre 23, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ari na kita sa ikaapat ng Biyernes sa ikasyam nga bulan. Kumusta kamo mga suki namon nga mga taga-palamati sa kahanginan nga naga-monitor na karon nga aga no paagi sa ila mga transistor radio naga-monitor paagi sa ilas ni mga salakyan no din ka man nga bahin diri sa Region 6 kutob malabutan sa aton na broadcast mayong aga gid sa inyo tanan-tanan. Aksyon Hotline. Ang mga naga-monitor man via online paagi sa Facebook kag YouTube, good day. Ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo kag ang nami pagid magluwas sa inyo pag-monitor, mas manami pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Consolation kag pasalamatan ginamon makit-an nga ara kamo naga-support pagi sa pag-like and share sang amon sini nga program, no? Salamat gid sa inyo da ha. Nga padayon man nga nagapadala sang ila mga mensahe naga-inform nga ara kamo naga-monitor. Salamat gid mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iya nga Biyernes na Biyernes. Salamat gid no, at least dali na lang ho ang countdown tan, 93 days more to go kag Christmas na. Aksyon Hotline. May isa kagatos naman lang kadlaw na bilin bago magpaalam ang tuig 2022. Ano ayan ang kapalaran nga nagahulat sa aton sa pagsulod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Tanan nagalaom nga kuntani sa pagsulod sang 2023, mayad na ini, no? Nga balita para sa aton, mayad na tani ang aton sitwasyon, makarecover na kita kuntani, especially sa epekto nga gindulot sang pandemya. Aksyon Hotline. Ang pandemic hindi lamang kabuhi ang ginutas niya, subong puwerti man damo gyapon ang nagabakho kang nagaantos bangod sa mga epekto no nga nangin dulot man sini katulad sang kapigaduhon, ang pagmahal sa mabalaklon kang madamo pa no nga nangin sagabal sa aton sini nga pag-uswag. Sagabal ini para sa mga administrasyon sa gobyerno nga nagahandom kag mga lokal nga mga opisyales nga nagahandom kuntani nga pamaayo o mangin maayo man ang ila sining nga panerbihon kag ila pagpangalagad sa ilatag sa kang mga banwa kag syudad. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Friday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Special mention ko lang gali, happy birthday sa Kaisar Fernandini Nanding Quadernal Senior, no? Sir Nanding, happy birthday sa imo. Halin diri sa Aksyon Hotline na program do kag Aksyon Radio Bacolod Family kag halin man sa imo mga pamilya kag himata nga nagapalangga sa imo, no? Kabay pa madamo pagid nga mga birthday ang imo sining sa ulugon. Aksyon Hotline. God bless and keep safe sa Kaisar Fernandini Nanding Quadernal Senior. No? Happy birthday lang na sara. Aksyon Hotline.
Anong mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ariho, i-check ko lang ni karon kay actually ginapangita ko pang kopya sang sining memorandum nga ginpapanaog o kun ginapagwa sang DILG. Ano ini nga memorandum? Na may ara sang report nga ang DILG luyag nilang ang may ara lamang abis sang kinamatarong nga magkonfiskar sang driver's license, especially sa mga iring or mga driver nga nagka-violate sang ginapatuman nga kasuguan sa trapiko. Amo lang ang taga-LTO. Action Hotline. Tinano matabo sini. Actually, amo niho, kundi may ara man sang pila ka mga miyembro sang pulis nga ginkuan mo, ginatagan sang LTO, sang authority nga pwede sila makapang-confiscate sang driver's license, especially kung naka-violate. Ikaw, amo na gani, Highway Patrol Group, may ara man na sila, no? Gingamit man ni sila, ginatap man sila sa LTO, at least sa pag-operate batok sa mga iring drivers. Pero gusto ko makita gid ang kontenido sa sining report nga may ara sang ginpagwa nga memorandum ang DILG. Nanong pinaka-purpose ni man? Ano gid ang pinaka-reason sang DILG nga memorandum? Ngayon hindi siya magtugot nga tikon ara lang sa ang mga LGUs kung sinong i-designate na sa traffic magka-confiscate ng driver's license. Action Hotline. Kabalo ka naman di sa Bacolod, damo pa sa YD nga mga driver halin sa pribado pakadto sa mga dipasay nga salakyan. Tikon citation na ticket lamang ang nagagwa mga ka-aksyon nga daw kuan niya ho ang nagagwa nga daw nagasalig bala ang iban nga mga nagamaniho sang salakyan, mga drivers. Tikon nga kuan malang citation ticket, malang okay malang na sila, importante ara lang driver's license. Action Hotline. Kung nagamaniho ka sa salakyan, sa ulihim mo lang na iya kung hinali mag-renew ka bala o nga may mga balayran ikaw dira gali nag-alarm na siya no mabalaan nga may ara kay imo sang wala mabayran nga penalty. Now i-check ta na nanong mga reaksyon kag implikasyon sini magaka-aksyon kay di ko na ako mamangkot sa inyo as part sang aton sining opinion survey of the day konforme man kamo sini. Now, actually, amo ni ang kaundan, may nakita ko rin kopya, DILG memorandum dated September 14, 2022. Ang nabutang diri amo ni, address to all provincial governors, city mayors, municipal mayors, presiding officers and members of the Sanggunian at the provincial, city, and municipal levels, DILG regional directors, BARMM, Minister of the Interior and Local Government, and others concerned. Ang subject matter reiterated of reiteration of pertinent provision on road safety and transportation. Now, ang nabutang diri, to continuously ensure compliance to laws and policies, particularly on road safety and transportation, the following provision of the DILG-DOTC Joint Memorandum Circular GMC number 01 series of 2008 with subject guidelines in the review of the local ordinances, orders, rules and regulations concerning
public transportation is hereby reiterated. 3.4 on the issuance of traffic citation. Are, the LGU can issue traffic citation tickets but only the LTO and their deputized agents can confiscate driver's licenses. Amo nang nabutang dira. Action Hotline. Further, local government units are directed to review their ordinances, orders, and local policies to ensure conformity and compliance with the said provisions and with the entirety or entirely of the above cited GMC or Joint Memorandum Circular. Action Hotline. All DILG regional directors are directed to cause the widest and immediate dissemination of this memorandum in their areas of responsibility and to ensure LGU's compliance herewith. Action Hotline. For guidance and compliance of all concerned, Attorney Benjamin Abalos Jr., Secretary, no? Amo na siya, ang ginapagwa nga memorandum, ti gusto taniho nga gusto naton ini nga ipakita no kag ihibaloon kay kabalo ka importante man ini mo para iya sa publiko nga mabalaan nila pero ti ang implikasyon amo na bala siling kote nano ang matabo sini basi ba kita mo na action elrigin padala ko na si mong memo ni okay para at least ma-flash ta karon bla sa Facebook. Kay tiyan mo ng Joint Memorandum Circular. No? Kagamo ng mando subong sang DILG Secretary nga si Abalos. Action Hotline. Tikwaan ta ni mga reaksyon ng mga opisyalis na diri sa lokal na numambal nila sini. No? Kay tidiri sa aton nagligad nakita ko may operation ang mga pulis mo. Dira sa may Loop West East, damo na sila operation, tricycle ang ginoperate nila nga ginpang dakop nila iniho no kaginpang confiscate ang mga driver's license. Action Hotline. Ting nabutang sa memorandum o kon sa order iya kinanglan deputize lang sang LTO ang dapat kag otorisado nga magpang-konfiskar no magpang-konfiskar sa sining lisensya sang mga lisensya sang mga pasahero este sa mga driver nga nangin pasaway no nga nangin pasaway nag-violate sang traffic rules and regulation. I-check tani kun bala makapayo ini beneficial ni pumuluyo sa mga driver sa isa ka LGU na lantawong ko niya in the coming days kag lantawon tani ko na no ang matabo sini mga kaksyon no kon bala ang epekto na sini mayad no o kon basi gamiton ini nga rason sa pila ka mga pasaway nga mga driver nga magpinagusto na lang kun way sila sa makita nga may ara deputize nga mga opisyal nga or mga pulis nga nagabantay sa dalanon. Action Hotline. Siling diri sa nag-comment temprano pa ko, siling I think the reason for the DILG memo is to call the attention of the LGUs that their ordinances allowing LGUs personnel to confiscate driver's license is a violation of the LTO law. Action Hotline. The ordinances of the LGUs must not violate the Constitution, any statutes and laws. Galing kay kung kaisa amo na mo may ara iya pang confiscate mga kisa nga ni traffic enforcer nga ni dukwaon ni pa driver's license mo. Action Hotline. Alas 8:23 na una pa lang na bukada pa lang na pero kung kamo palantawon tinano ang reaksyon ni parte sa ginpapanaog nga memorandum sang DILG mga kaaksyon. No, although nagligad pa man ni ang petsa pero ti daw subong pa lang ni no nagguruwa nga mga
informasyon. I-check ta na karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pangalagad. Hotline. Ano pagid ang madalag ko nga balita nga aton tutukan. Now, ang taga DSWD kundi sa Baduna naman buwas 24, i-check ko karon ha kung pila ang mga target nga beneficiaryo nga maka-avail sang ginahatag no sa bahin sang educational assistance. Kay ti si gini ang kwan mo, si gini subong ang payout do mo ni siyang katapusan buwas Setyembre 24 educational assistance para ini sa mga kwan naton para sa mga estudyante no, nga nabilin nga ara sa listahan nga magkabaton sa bulig pinansyal. Action Hotline. At least importante ba nimo no nga may ara bala sang may ara sang ginatawag naton nga bulig para sa mga estudyante nga kuan sila iya pwede nga mahatagan sang financial assistance. Ti mga pila ang target sini kag buwas nga adlaw na lang ning schedule kung madumduman nga ginpagwa nationwide. Action Hotline. Di importante na nga at least may baluan naton no sa mga pumuluyo baladra kag ambot ko may ara na listings or temprano pablaning nga napagwa ang information na nahatagan na balasang confirmation or may mga text messages na ginpadala sa mga kuan naton sa mga beneficiaryo, mga parents dira kag kabataan nga amo ang makabaton. Action Hotline. Baloon ta lang na karon at sa taga DSSD diri sa Bacolod pila ang ginatarget nga matagan ano pagid. STL nga wala sang permit sa Bacolod kuno pagadakpon sang kapulisan no kay nagligad to kundi daw ginausisa man ni Councilor Al Victor Espino. Pero lately do may ara gali isa ka naga-operate sa STL sa Bacolod nga may permit. Oh, siling sang pisiso do sakop nila ang permit sa Bacolod eh. Action Hotline. The other from this company o kung sining iya nga naga-operator, tinakpon kuno sang kapulisan, aber, san umasugod ang pagpanakop nila sini. Action Hotline. Finally, ara na maging pagwa na nga listahan ang sudad sa Bacolod sa mga school supplies nga natala na ipanagtag no sang syudad para ini sa mga estudyante antes pa man ang natala na nga pagpatigayon sang face-to-face no full implementation sang face-to-face classes sa palabuton nga Nobyembre 2 ti ko lang tawon tapit sa 24 sulusobra na lang isa ka semana no magaumpisa na sobra isak bulan magaumpisa na ang face-to-face ti lawig-lawig pa ang proseso no isa ka bulan kag isa ka semana pa ti mahingagaw pa ni pero lawagon ko black karon kag post naman lang ni sang PIO diri sa Bacolod City no ang mga listahan na ano bala ini may mga krayula di nga nabutang may mga galamiton gini sang kabataan para sa ila pag-eskwela. Tikaling iba ng mga parents kani nagmato-mato malang bakal bisan amo ni kapigaduhon. Action Hotline. Amo na nga bisan sila mismo ang mga ginikanan nagpaninguha na lang kiti alangan mo pahulaton kung kinanglanon sa schools nila no nga may ara sang kagamitan sa ila pag-eskwela. Action Hotline. Ano pagid no mga balita naton karon iya nga aga. I-check ta lang ni karon mga crime stories sa palibot sa Metro Bacolod kag Negros Occidental gabi. Gamonitor na ko Action Marlon sa Action Firing Line subo man tong tabo sa Pulo Pandan no. Action Hotline. Pero anyway, amo gina no ginexplikar man to sang isa ka guidance counselor ang mga patimaan kag dapat timuon bla kun ing kaso nga mayara na sa magin pangmensionar ang tawo nga daw may tendency nga mag-commit sang suicide no nga magpanginmatay
kinanglan aware kita sina, no? Mga kaaksyon kag kung may mga himata kita gani nga daw nagapakita nga daw hindi mayad yung kondisyon nila, aware na kita nga daan. Action Hotline. Amoy na sa parang pilang kamadalag ko nga balita nga aton tutukan nga karon iya nga Biyernes diri sa inyo panatuntunan Action Hotline September 23, 2024 nga edisyon. Action Hotline. Ayos igagawon talang Sir Albert Villanueva kulara sa Action Eden kay gusto tani baluon kag kuan reaksyon ho ang mga city officials ta basi si City Councilor Al Victor Espino Subong. Anyway, si Juan gali no, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran gali basi ko magkasabat man siya kay siya subong acting mayor mo sang Bacolod City. Tiluyag naman sa kuan sang personal niya nga paglantaw siya kay kon ginpagwa ini the other day ang parte sa memorandum sang DILG, I think way paniguro makalabot, way paniguro gid mabaton sang mga different LGUs. So pero kung mabaton gid man ti way ka choice national law ina o kasuguan ina kag mando ina iya sang national unless siguro no kon sigiyon gid gyapon sang tagsa ka mailyo pagpatuman siniti mga tubang kamo na sang konsekwensya no di ba nga mga defy or defiance sa sining order iya karon kundi ka magpati kundi that is another thing. Action Hotline. Ti ara si Sir Albert Villanueva sa aton linya. Ambot ko may indiya na sila nip kay bag-o lang ni actually nagwa nga memorandum nga ang siling diri sang DILG. Oy, mga LGU da, siling ya aware ka mo ha nga kinanglan ang joint memorandum ni nga ang Maysol Authority lamang nga magpang-confiscate ng driver's license ang taga LTO Enforcement Unit at the same time ang mga gindeputize nila lang ha nga mga kapulisan kag other government agencies magluwas sina hindi pwedeng iban. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalaga ni Sir Albert Villanueva ang chairman sang Stone. Sir, may nga aga sa imo si Action Art. Sinart may mga agaman may mga agagid sa imo tagpalamate. Salamat gid actually do ay pamani ma-disseminate gid tudo kay bag-o pa man lang ni nga memorandum nga gin pagwaya sang DILG nga permado ni Secretary Villanueva Secretary Abalos. Now, sir, anong personal nyo din nga paglantaw no angot iya sa sining memo nga ginpapanaog sang DILG? Actually, no, parte sa confiscation sa driver's license amo na sa Action Art. Yes, sir. Actually, Action Art, inang kundiri sa aton LGU sa Bacolod, daw may city ordinance na sa mga giging balay na pwede sila makaka-confiscate. So, daw naka-negosya naman, naman nakaangot naman yung LGU sa previous administrasyon naton. Sa nabalaan na daw may ara na confiscation, depende niya sa appending officer. Pero ang gusto gid man sinaya ang aton nga lisensya ang kunong driver's license naton is ang LTO lang man niya dapat ang may authority to confiscate to confiscate sa aton mga driver's license. Pero kung may ara actually din daw may basta daw may ara na yang ordinansa ang City Bacolod. Hindi lang ko sure ha kay hindi daw na practice na gid man na ang confiscation sang driver's license sa mga violator nga mga driver naton. So anton ta kun diin gid ang sakto pero kay kun halin gid sa DILG so man datos niya dapat ginaguro sundon national. Oy kag kunali hindi ka magsunod ako di DILG ang makontra mo iha. Muman gani Action Art so ikiklaro na guro sa ang aton LGU kung ano sina kung balay adapt na nila o kung isige na nila confiscation. So why basi bago pa man lang naguro actually bago pa man lang ng memorandum from DILG Action Art. So basi pag istoryahan pa naguro nila labi na gid sa council. Okay. So latunta no kay since kay ini nga memorandum kumbaga bag-o pagid lang magwa
check ta ni ko in the coming days kung ano ang mga palayag diri himuon, no, especially sa tagsa ka may LGUs kay may lokal di LG man nga magamonitor sinimo. Amuman gani actually Action Act before na gin-implementar ang confiscation sa mga driver's license. Okay. Sometimes ang una ni Councilor Dindo Ramos nangon sihogin man na siya sa amon nga mga lideres, no, kag sa kapo man siyempre sang transport. No, so medyo may mga ara gid man taya to discipline man abi sa aton nga mga labi na gid sa mga PUJ, no, para nga ma-discipline man abi. Okay lang na siya nga i-confiscate pero provided hindi mo magamit ang imong citation na sa diin ginbaylo nila sa imong nga driver's license nga gamit mo outside Bacolod. Kasi outside Bacolod hindi mo na magamit. Ang citation is only for Bacolod City lang siya. So kinanglan kung ara ka out of town ka, so kinanglan imo gid nga bayran mo gid ang imo penalidad. So amo na talay balo ka kung hindi mo nakaagi na dumduman mo sa una daw sang time pa to ni Mayor Joy Valdez o previous pagid ng mga mayors na citation na kay na-cite kanila nga may violation. So and then nakaagi gani isang una nga mga singkuhon na mong ginabayad sa tubang sang aton nga judge. Kasi siyempre sumon ka nga may violation ka. Okay. So hasta nga naglambot sila nga daw nagsinugtanay nga okay lang basta dili lang sa Bacolod. So discipline man abi sa aton nga mga driver labi na gid sa mga PUJ, no. Kaya ang problema man lang di sa aton sa labi na gid sa mga PUJ driver man kag sa mga confiscate mga nag-implementar man sang batas trapiko dahil labi na gid sa mga enforcer, no. Sige sa ginabusaran man la Action Act may ara man enforcer nga daw wala man nakaintindi ang gusto na lang nila mangita sa violation kay kung taning aton mga enforcer ara lang siya dala noon, hindi siya bala nga sa dalo sa higad poste kapag makita yung may nagbayular. Ang pagwaya. Pagwa. So, hindi namin. So, muna tani bilang nga, tani ang aton nga LGU, magakandak man sang mayong relasyon kag harmonia sa between sa mga transport sector o kung sa mga PUJ drivers. Ang sa between man sang aton nga mga bitaw personnel. Yes. At least no, hulaton naton ni kay sigurado bangod nga ginpagwa na ni. Actually last week pa ni siya pero basi blaway pa nabaton sa LGU kabalo ka naman memorandum ni kun kay isa kada dugay magalalabot tag isa ka semana pa na sa mga LGUs mo. Amo man gani no kay ati mabalaan to na by next week siguro kay Friday man subong. Actually kung mga moamo na parte sa mga transport nga sector nga mga problema patawagin na si kay Councilor Alberto Espino man like man siyang kay Councilor Dindo Ramos man siyang una naga-refer gid man sa mga leader sa mga transport. Okay. So lato na mo ni pero ba subong silingkod mo damo lagi ka mo ka kompetensya kapin pagid ang mga kuano ang mga ara na ginagaguruwa subong damo naging ang modernized POJ. Kumusta ka mo? Manog maskara na may mga pasayro pa man ang inyo membro? Amo gani na Action Act, no? May mga grupo kami nga nagapanawag man sa akon, naga-inquire kung ano gid bala ni ang ginasunod nila nga ruta. Ang LPTRP na ni bala nga naging isyuan sang City Ordinance 966. Pinapatuman na bala sang City of Bacolod ang City Ordinance 966. Kay kung LPTRP nga ginsuporta adaptation sang City Ordinance 966, lain niyang ruta sang mga modernized jeepney. So ano bala ang ila nga ginsunod? Ang ila bala plantisa nga gin-issue sang LTFRB, ano bala? Ang iya bala sa traditional nga mga PUJ o kung ang bag-o nga LPTRP? Kung bag-o nga LPTRP, buot silingon ginimplementar ng City Ordinance 966. Okay. Kung ginimplementar ang City Ordinance 966, damo na sa bunggo nga mga hinimuon parte sa City Ordinance 966. May mga dala nun, agyan nila nga sa diyan contradict reverse ang one way. Okay. So, amo na sang gusto namon ni klaro, base doon semana mapungko puro kami na with Councilor Alberto Espino parte regarding sang City Ordinance kag kon regarding man sa mga franchises nga ginisyo sang LTFRB sa mga modernized unit. Okay. Sige, wala to na muna for the meantime. Salamat gid sa imo Sir Albert sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning. Action Art, salamat man mayong aga. Action Hotline. Salamat gid si Albert Villanueva ang chairman sang grupo sa Sentrong Samahan at Chuper sa Negros o gintawag nga Stone. Para sa ila dapat ginman kuntani base
sa kuan gid mo sa layi nga ang LTO ginman nga enforcement unit amo ning may otoridad no nga mag-confiscate sa mga driver's license. Pero kabalukad may mga local ordinances mamuna gani nga may ara iya mga syudad, mga banwa sa palibot sa pungsod nga panakopyang ila mga law enforcement units or mga traffic enforcers, mga police nila for that matter, kung may violation ka no sa traffic rules. Pero kay DILG na nagpanaog sa memorandum mo, ilang taon talang ni kung ano matabo in the coming days. Action Hotline. Subong away nga dan si Mayor Albi Pamandiri, no? Nagupod to kay President BBM. Ang acting mayor is Vice Mayor Elcid Familiaran. I don't know kung nakapasulod na ni o nakabaton ni ang iya office regarding sa sining memorandum sang DILG kag buta ng personal diri nga stand o paglantaw sang aton sini acting mayor dis Bacolod. Action Hotline. Kay ti kon lantawon ta basi luyag lang DILG ipakita nga may kasuguan kita nga muna. So kung basihan ta sa konstitusyon dapat na masunod yes babaw gid nga kwan no kun ano magkasuguan ta mo ginaang dapat nga sundon instead ang mga local ordinances. Tigaling kung kaisa bala amo nang create sa local ordinances sa mga syudad nga mga banwa because nakita nila nga amo nang mangin effective no para sa ila sini nga mga tagsa ka mga LGUs. Action Hotline. Kabalo kay di man tanan nga magkasuguan sa nasyonal husto mo sa tutuod lang nga sugilanon. Ang ginatumod ko diri like for example, kasuguan ba lang nga nagapatuman nga dapat 15 kilometros from the shoreline ang pwede mo lang pangisdaan by Republic Act inang naaprubahan. Pero can you imagine why ka insindi ang mga nagbalay ka nagpanday sining kasuguan nga may ara mga isla di sa Pilipinas nga kung 15 kilometros ang distansya mo ato ka na to sa nasakupan nga water territory ho sang lain naman nga probinsya kung da kay mangisda. Action Hotline. Amo na nga sa uli may mga dispute, may mga ilinaway tuloy nagsanay pa imo sa mga bantay dagat kay ambal sa bantay dagat ari na kamoy ng isda dis lugar namon diho. Action Di Hotline. may Republic Act kita, may kasuguan kita nga gina-violate yun na amo na mga diferensya magkukaysa may mga national law nga kung lang tawon mo ikwan do ka bali bla do ka sala sang ila sini nga ginaprubahan o kung ginbalay ang mga kasuguan. Action Ina sa Hotline. pangisda lang ha. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero diri sa Bacolod, since kaway pamaniguro gid sa instruction directly sa kay Major John G. Liba, pero i-check ta lang nga kung bala sa bitaw may ara na sang ginapatuman yung apprehension or confiscation of driver's license. May mga amo na blang ordinansa di sa Bacolod. At the same time, check karon naman nagkaroon preparasyon nila mas karanan sunod ngayon nadlaw. We have Major John G. Liba on the line. Sir, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa inyo, Datanan. Good morning. Salamat gida. Sir, nakita ko bala kay may memorandum ang DILG ginpagwa the other week no nga naga-inform o naga-remind sa mga LGUs sa probinsya, sa syudad, mga banwa parte bala sir sa pag-confiscate sa driver's license nga nabutang diri sa memo ni Secretary Abalos nga kinanglan ang LTO Enforcement Unit lamang magpatigayon sini. Sir, sa bitaw, may practice na tana or may local ordinance ta nga nagapatuman nga pwede ka confiscate mga traffic enforcers ta or members ang bitaw nga police dira nga staff mo? May ara kita, Action Art, ang aton City Ordinance 790 authorizing the all law enforcers, traffic enforcers naton nga mga ano naton yung autorisado magkuha sa aton nga driver's license. Actually City Ordinance 790 was made kuha na siya daw 2016. 2016. Aha. So amo na iya nga kung may
traffic violation ka, ini nga traffic enforcer, pwede kung i-confiscate ang imo driver's license. Pwede gid action art. Aha. Why pa man sir kamo why pa man sing information nagsulod sa inyo regarding sining bag-o subong nga memo sang DILG? Officially wala pa nagabot sa ako nga attention. So ang aton yung nabasihan ng Yapon Action Art, ang aton yung City Ordinance. Pero nabasahan ko na ang nag-circulate nga reiteration memorandum ni Secretary Abalos regarding sa 2008 nga joint memorandum sang aton nga DILG. Galing kay tisiling ko kung amo naman atod ang ipatuman gid although nga dapat mangibabaw atong mga kasuguan sa babaw pero siling ko daw nga daan pa sa why man sir nga mga drivers mo. Yeah, kung i-emphasize kina kag i-repeal nila ang aton nga ordinance which subong since 2016 wala man gin repeal which patuman man na. So kung madula gid or repeal na gid man na sa Action Art do amoy na nako ida nga problema guro kay ang aton na lang mismo nga mahimo sa aton nga dalanon sa aton enforcer is to direct na lang sa traffic wala na ta sang apprehension. So kapikita man bisan may apprehension pagani sulit-sulit mo yapon ang violation. Correct. Sa citation gani ko isa mo citation tickets ang dinakpanay sa mga violators sir, di ba? Yes, so sa pila na kabulan naton nga kampanya damo na aton nga apprehension po hindi gid maubos-ubos. Aha. Much more kung wala na gid apprehension. Gani man kag confiscation sa driver's license kung halimbawa nga why hindi karon pag ipatuman ang kasuguan sa ordinansas lokal ati masalig yung mga driver kung why gurong buli di sang taga LTO makita na kang ilimpuros sa dalan pinasaway ginasar. Yes, so kay pag-intindi na anyway way pa man ko ka-review sina sa memorandum pero nang kung amo sina wala confiscation siguro will follow na lang siguro man ang nawala naman impounding kay why na ta authority do correct sa ilang mga property Anyway sir dali na lang maskara, kumusta ang preparasyon ta? Okay na? May mga rerouting na kita nga plan na, sir? Actually, nagbigad pa na Action Art, tapos na naton mga 2 weeks ago pa na uman ko na ang aton nga plano, rerouting and road closure. So last week pa, na forward na sa Sanggunian, order inilang isang Monday lang, na forward ko na and then accordingly daw nabasa naman to so just hulat na lang ta sa committee hearing ni Councilor Al. Pero bastante naman sir no in terms of traffic number of traffic enforcers nga ma-assist or mag-command sa traffic during Mascara celebration. Sa actual ginaton nga size subong Action Art kulang gid masyado so that's why last week pa nag-propose ko to dito sa NGC na kung pwede madungagan kita. So, na-approve ang aton 50 ara na nag-augmenta. So, inayag daw madugang-dugang na kagmulo insakto na. Pero, mas maayo pag kita man kung may request pag ito nga additional pag ito 50. Kiti amo ginang required ta kung i-consider ta ang aton ng mga event area damo. Sige. So good luck sa imo Major no kag basi may ara ka mensahe nga ipalabot sa mga Bacolod while nga nagahilapit na ang Mascara celebration. Please go ahead sir. Well, ang ato lang uro mapabot 1 week to go na ng Mascara So please bear with us. We are conducting sa mga road clearing aton nga kahapon aton nga gin road clear ang aton nga mga sa downtown area sa rim first stream. So hopefully mga next mga few days so dito na kita sa mga hotel like ang aton nga magagamiton nga mga dalan sa mga aton nga rerouting kay importante So i-clear namon and then we'll put mga signages. Anyway sa Monday basi mayara kami kumadayon kami may dry run kami. Okay. Aton nga mga dalan nga mga rerouting. So mula na guro-guro hindi pa man taka officially makambal sa Action Art sang aton nga kundi nga mga rerouting kay wala pa man hulat pa man ta sa aton resolution na
Nga ilang ma-approve. approval sa aton nga malalote. Yes, pero kag isa pa dala guro ining mga truck ban ni kay ti ko may mga activities sa government center sir Conferential Road very kuan ginaya gutok-gutok na permida. Well, sa may gamay tara nga plano ko to change ang aton schedule, so very stricto na da sa aton nga pagpatuman sa truck ban. Siguro probably mapahagilan ta sa mga mas i-minus ta pagid sa number normal ta nga ginapagi. Yes sir. Anyway, kung nagilapit ng ginag-activities sa next week may ara pa man manawag lang kami galing sa imo for some development. Salamat gid Major sang tempo kag halong gid permi. Yes, thank you gid Action Art. Good morning. Action Hotline. I-check ta lang na sa mga local officials ta. No kay ti aton worry man lang although ti kasuguan the law may be harsh but it's the law pero ti amo na bala kung kaysa kung saligan mo man halimbawa ha ang isa pa gid nga ginadukan sa mga drivers nga nag-violate kung LTO nag-operate sa dalan nga magpangdakop sa ila because number one perti ka dalagko sa multa no ang penalty amo na yang kita mo mag-operate ang LTO enforcement unit na makita mo sa dalanon gulpiada lang gatawhay ang dalagan sa trapiko mo. Action Hotline. Halin sa motorsiklo nga single, pagkanto sa tricycle, pagkanto sa private, di pasay, nga masalakyan basta may violation, nga pwede makitaan sa ilang taga-enforcement unit sa LTO. Ara ga standby kinidalan, hulaton nga matapos ang ginahimo nga check-up o checkpoint or pagbantay sang LTO Action Hotline. Ilan tamonta no in the coming days anong implications ini since hindi ni bago actually no inido reiteration lamang asang joint memorandum nga ginpagwasad to tigaling permado ini sa bago nga Telecom sang DILG may mga bintaha ken disbintaha nga nakita nano ang malabutan sini in the coming days sa bulang aton bantayan. Alas 8:51. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulang. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo ginabakal simpul kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay mas kaluyan mangita kan ta idea nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan ng mga muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Oy, ara na si Rico Salazar Subongho. May ginapatamyaw siya kay nagamonitor gid. Happy birthday to Wimor Brian Dilar, Purok Masinulundon, Barangay Punta Taytay. Good morning! Salamat sa pagmonitor. No? Again, kay Wimor Brian Dilar, Sampurok Masinulundon, Barangay Punta Taytay. Good morning and thank you for listening. Ana Disales, yung monitor man sa Kurbada Planters La Carlota, si Nilita Nava, Traduk Ags, Kagyapwell, sa mga taga-kawayan da, good morning sa inyo. Nagalantaw kami subong sa FB Live, kag nagamonitor man kami sa ERB Transistor Radio diri sa Kalumpang Poblasyon. Regard sa mga taga-Kalumpang da, no? Ahita family. Nadamo kita na mga katiwaan, mga pakaisahan, pakaduaan na da, no? Sa Kalumpang sa Poblasyon, Kawayan. Mga ahita da, no? Regards lang sa inyo. Gilbert Vinzon, araman si George Latido Jr., araman si Edgardo Villardi Sumiton, Erlinda May Sulaco. Thank you. Kag si Ray Villarusa. Sir birthday na subong siling ni Rico. Sino birthday, Rick? Ginawag ko naman to, Rick, ang patamyaw mo. Birthday na subong, hihihi. Di ba birthday ka to, Rick? O sige, Aljon Rosa Negro, Idmar Kilitar, Kagrina Catalbas, araman si Dim Venson, Jack Javier, Benito Magbanwa, oy mga taga-poblasyon da, sa kapitan nila, punong barangay nila da. No regards lang ko, Primo Benito Magbanwa da sa mga barangay official sang poblasyon sa Kawayan. Ayos no? Araman si Belinda Gindap, kag Andrili Kango, Lorna Diligencia, kag Richie Salgado, Madam Jinky Dialagdon, Ariel Lagura, Dandan Lanada, salamat. Kag Jamil Di Florendo, thank you mana. Gamonitor man karon nga morning, no? Si Geraldine Haudinis. Ayos. Araman gatutukid, Diding Alojamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw ko na sila. Joda Brian Kasuyo kag Hakuna Matata. Ang iban karon na lang dugay-dugay parang matimpuhan tagin na ang mga mensahe nyo. Maninoy Nunoy paglumutan kag kay Noynoy morning man. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr. morning. Oy ari na ho, payout kali buwasa sa bahin sang AIX ni Blang, financial assistance, educational assistance actually, nga ginapanagtag, basi kon may ara na number si Kwan bala, kung basi may ara na sang expected number of beneficiary, nga buwas maka-avail ang taga-DSS. Di actually ang number sini kag ang pagplastar sini, ara gid man sa Kwan mo, ara gid man ni actually sa DSWD kay sila ning naga-approve, nagabaton sang application. Ti sa ilagi man na ang full details, kompleto pila ang target beneficiary buwas. Ti baluon tada no kay ang DSSD actually facilitator lang gid sila. No, sila lang gid naga-facilitate nga maplastar sang husto sa mga venue nga dra ang payout pati gayunon. I-check na kung pila pa sa Bacolod City di sa last hura sa sining distribution, no? Kung bala nano ang matabo sini,
May pila pang target nga latagan ni Bacolod. Action Hotline! Nagpagwagali kapon listahan ang PIO sa ipanagtag nga mga kwan, nga mga galamiton sang students, no, para bala sa gina-expect ng full implementation sang face-to-face. Ara si Ma'am Pasitiro sa linya. Away pa. Sige. Aring listings kahapon, okay lang sunod din na kay may bisita siya. Si Ma'am Pasit may bisita. Basi galistahan na isla. Oh. Basi galistahan na pa sila. Karunan ko lang na siya sa udto kay Action Rex nga program. Ari ang mga listings. Sige. Sige lang, sige, action na din, isunod na lang dayon. Aring listings kapo, naging pagwa sa PIO ho. May mga 8 colors, crayons, amo na gali panagtag, no? Grade 4 to 6 pupils, grades 1 to 3, may mga gunting, composition notebook, 80 leaves, may packs ang popsicle sticks, ang ginagamit, kaon na siya. Glue, long transparent plastic envelope, writing notebook, writing pads, roller, sharpener, intermediate pad, ballpen, black. Daw ginlantaw ko, di daw ayabag, no? Ayabag na daladi. Sige Action Hotline! Pero amo ni siya initialing ginpagwa nga listings ti although lawig-lawig pa man kay November pa man to may isa ka bulan galing kabalo ka during di maskara purti na niya kasako kabalo kita purti na ning kasakuon niya sang mga opisyales na tundis Bacolod, no? Why na ni untat ni ang may ginaatubang mga bisita, no? Mga activity, ang daily activities nga ginahikot. Ang damo nga balita matiyag ko pagbalik din ni Mayor Albi kay nagupod sa kay President BBM mo bilang tagpamuno sang League of Cities of the Philippines. Tino may mga good news to siya guno dalon pabalik di. Action Hotline! I-check lang nato na no kung magabalik na diri upod sa presidente si Mayor Albi Benitez. Kaya ang incumbent subong, ang acting subong nga mayor mo si Vice Mayor Elcid Familiaran. No, mga update karon na lang na siya kuno sa Udtoguro. Kadasig na tiyempo ko alas 9:16 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay base ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala. Pabalik na diri sa aton sining nga pagpangragad mga kaaksyon.
Online sa hotline. Gagawon ko lang kaya rin na sa aton nga linya is Governor Eugenio Bong Lacson. Grabe ho. Siling sa taga DTI na interview ko the other day, siling nga purtigid kay Idlaw sang mga taga Manila kag taga Makati sa Negros Trade Fair 2022 nga ginapatigayon sa Glorieta Mall sa Makati City. Hamakon mo ang mga sales nila kuno purti ka dako ang increase compare sa adtong 2 years ago nga ginpatigayon ini. We have Gov Lacson on the line. Gov, how are you? Good morning. Good morning, Action Art, kag sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Congratulations gid sa imo and the rest sang mga provincial officials ta na may ginong report sa ang taga DTI kapon siling nila po pertigid ang hidlaw sang mga taga Manila, taga Luzon sa sining Negros Trade Fair, Gov. Well, of course, I also would like to commend and congratulate ang atong mga partners, ang ANP and all the exhibitors, whether private or mga LGUs naton, na nag-upod dito sa 36 na Negros Trade Fair, the longest provincial trade fair in the country. And that is true, mapatsagan mo gid na nahidlaw ang tawo, because naanad na sila every year may ara sa trade fair dira sa Manila, specifically sa Glorieta, Makati. And I just talked to the organizers, and indeed, there was a record set, especially sa first day, naka 9M kuno ang baligya, and the second day 5M. To the extent na naubusan tayo, there were some exhibitors na naubusan, especially sa food, naubusan tayo ng ang ila display, they're trying their best to refill, send more products there. So anyway, indeed, welcome gid gyapon ang Negros Trade Fair dito sa Metro Manila. And nagpasalamat man ta sa mga migrants na that are based also in Manila. They showed up. And nahitaw man sila, so we have today, tomorrow, and up to Sunday pa, and hopefully mapadayon gyapon ang baligya ay dito. Kag ang nakita naton in the coming days after sining trade fair, sigurado ng iban nga hindi kay ngagaw to makakadto gina di sa aton sa Negros kag Bacolod City, Gov. Well, of course, especially kapit ng maskara. That's another reason also for us to so namin sunod-sunod ang mga activities ang Negros Occidental. Yes. Gov, ipaaman ko lang niyo kay do kahapon may laboratory nga launching sa Nolitsi kag do good news ini kag development pagid for Negros. Yesterday, together with IDP, nag-partnership na sila because especially ang mga nurses naton that want to go out and work abroad, may mga test exams na sila na they had to undertake. And so we together with IDP, buligan ta na nila with regards to these exams that they have to take, muling tawag nila IELTS, so what we did is we partnered with them through Nolitsi by offering our streams, where the candidates for work abroad can come and use dira sa cyber center. They don't have to go to Cebu or they go to Iloilo. It can be done here now in Negros Occidental. So bulig ini sa mga potential OFWs. Yes, sir. And daw lapit ng Pinas lakas ang campaign ng COVID-19 vaccination. Ang mensahe mo sa mga Negrosanon as we continue to battle sa sining nagapabilin gyapon nga threats ng COVID-19, Gov? Yes, again, the national government has another drive for booster shots. So
So of course we are participating. Of course we're still panawagan sa Gyapon. Action Art lately we have fatalities because of COVID. And Yes, sir. one thing very common is all of them were unvaccinated. So I mean, if there's any proof pa that's needed, to show that may advantage niya kung magpabakuna is our latest fatalities, those that passed away because they were unvaccinated. Aha. Sige, on that note, Gob, salamat gid sa time. Halong gid permi. God bless sa imo. Thank you very much, Action Art. Action Hotline. The Governor of Negros Occidental, grabe ito kuno mo. Ginakulang mo, ginahidlaw sila sa pagkaon. Negros Occidental and Bacolod is known sa mga delicacies, mga pagkaon nga manamit. Ari man di sa aton. Pagkatapos, sigurado, ang hindi kay ngagaw ito sa produkto, maningwa gini, malagaw di sa Bacolod, kapin pagin maskara, kag sa iban pagid nga mga lugar, nga ila luyag mabakal mga produkto, nga gin-display dito sa ginpatigayon sa Metro Manila nga, o sa Makati nga Negros Trade Fair. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Art Taykupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PINEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Tempo. Diri sa aton nga pagpangalagad, oy, kay paring Edmond Alarcon Sagal Jr. Pare, thank you gida sa pagmonitor regards lang dira. Ang ginapangayo mo karon lang. Action Hotline! Lilian Tadena Claridad, good morning. Araman si Jumil Gikin Puras Kagroji Buosaing Tumayan, Jima Kibrar, Net Kadiena Milya Kagrodora Syuko, Trados Ags, no? Yeah, good morning, Sir Art. Ay, amuning imo ginadala, sir. Tsaka Sir John Perido, dara sa Kanduniha. Sir John Perido, thank you gidara sa inyo, sir. No? Sa Sangguniang Bayan Office sa Kanduni, damo da listeners ta. No, ara gida sila naga-monitor every day sa program. Kapin pagid may mga session ba? Perte, ara na sila kwan, upod ni sila ni Sir Benji Orot, SB Secretary. Kag si Sir John Perido, Executive Assistant, Sir, salamat gina. No? Siya ni nag-akomodar paglagaw ta last time. Action Hotline! Regards lang ko daan, no? Kay Mayor Silot, Vice Mayor Silot, kag kay Mayor Ray Ruiz. Now, thank you gid sa inyo da, mga councilors. Kami naton sa Kanduni. Good morning. Action Hotline! Way tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa Biyernes nga presentation sa Akson Hotline Program. With Akson Oliver Pason sa technical side, backup si Akson Elry Dutilios. Kag Akson Eden Abuso. Ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action!